sa nagatamati sa imong program. Salamat. Subong nga morning, ma'am. Ara pa ka mo Robinsons, nagbalik ka na sa office mo. Ari pa kami sa Robinsons, last day namon today Okay. para sa verification sa aton nga mga ginpagwa nga mga list sang candidates naton. Okay. So, bali, until today na lang ka mo. Yes, until today diri sa Robinsons. Oho. Wala na kita yung acceptance, ha. Ginaklaro ko lang. Ang ginahimo naton halin kagahapon sa subong is ginayo naton ang mga kandidato naton nga nag-file sa ilang mga COC para magbalik para nga i-check nila ang amon nga listahan nga ginpagwa, no, para ma-ensure nga correct ang mga encoding namon and mga positions sa padalaga nila insakto. Aha. So far, since nga gin-post nyo na kag drop available pwede malantaw sa mga candidates. So, ay man ma'am, no, sa mga dawgin bag-o pa nila, may mga corrections, daway na man. Hindi naman gid na siya allowed ang mga corrections pa. Kung ano lang ang ilang nga nasulat dito sa COC nila, amo na lang na ang ginapatanaw naton, wala na kung bala okay. insakto amon listahan. Pero Oho. kung ano na to masulat nila sa COC nila, amo na to nila kinahanglan nila liwaton. Oh. Except lang gid ang ginapakakas naton kay sa mga nickname bala nila. Ako kaisa na ginabutangan apelyido, so dapat nickname lang. Okay. No, so bali sa Bacolod alone man, ma'am, kay nakita ko diri ang gin-forward ni Attorney Ananoria, mga 29,640 Bacolod Negros sina. But Bacolod City pila ang suma total nga kabilugan sa mga aspirants naton? Sa aton nga nahimo no nga consolidation sa building nga statistics nato, naglabot kita sa 2,870. Pero kagahapon nakita naton nga may ara kita nga na doble lang isip, no, ang ilang COC bala. Okay. So may ara possibility nga mabuhin-buhinan siguro ina ang 870 naton. Pero ano lang, it's just a matter lang sang aton nga pag-isip sang aton nga mga COCs. I see. Ma'am, after today, what will happen next? After sinili mabuwas, masugod naman ang opisina naton sang pag-segregate sinino sa aton nga mga COC ang ipadala natin sa Manila para sa evaluation gid, no. Okay. And then after that amo na naton pagwa na gid sang listahan na gid nga final ng mga kandidato naton. Ang gamatter man lang sila dira sa kung after namon ipadala, no, is ang mga nicknames and is ang strike down ng aton nga law department. Okay. Aha. So, after ang mga trainings na tundra na kamo matutok niya sa Comelec, no? Ang mga trainings ng teachers by next week na nga mga activities. Yes, sa next week, no, basta kung makasugod kita sa aton nga mga trainings, depende kung kay ginatanaw naton tungkol sa kadamuon nila, hindi naton pwedeng itingob lang, no, sa pila lang ka inadlaw kay hindi naman conducive sa learning sa aton nga mga electoral board members. So, that's why nga malabutan pa kita sa October before sa aton nga election. Okay. Anyway, ma'am, sa tanan nga mga kandidato, at the same time supporters, lanong imo ni advisory sa ila? Pahanumdom lang sa mga nag-file na sa ilang mga COC, you are already considered as a candidate. So, bawal na kita sa pangampanya sa subong. Hulaton sa aton nga campaign period sa October 19 to 28. Okay. So anyway, salamat gid and feel free to keep us posted if in case nga mayara makinanglanon nga ipabalo naton sa mga candidates o kung sa mga aspirants kag sa mga supporters nila, ma'am, willing gid ang aksyon radio magbulig sa office ninyo. Salamat Election Artist, salamat gid sa permi nga suporta sa Comelec. Salamat. Good morning. Action Hotline. Ipreparar na kamo da, no?